Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Balita, banat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-3 ng adlaw sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. 52 diyas na lang nabili, no? Kada siglang, no? 52 days before Christmas Day. Kag 59 diyas na lang nabilin before pa man mag New Year's Day. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon? Steady pulse lang especially naka-social distancing, naka-facial kag face mask. Kunyara kamo sa gwa sang inyo sining nga puluyan. Amo ginang pinaka-importante nga sundon ta sa sining mga tinion mga kaaksyon, no? Kay balugid kong halos kalabanan nga mga kaaksyon tamaro sako gawan. Kagutok man sang pila ka mga kaladtuan ta sa sining adlaw. Bangod nga ti ginasigahom ta ang halos kalabanan ang nagahingagaw man sang dapat nga tapuson sa sining adlaw. Sige, magainop na kita, tubdob kita sa taglalauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga kaaksyon
sa bugos nga syudad sa Bacolod kag Negros Occidental kag tubtob sa aton sining pagwaragwa. Nagapabot kita sa aton sining pagpangamusta sa aton sining mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod. Importante dang ako may magtawag sa inyo sining cellphone o kon telepono man ang imit lang aksyon radyo kami nagapamati. Ay, pwede. Amo nang tirada da kay nga dugay-dugay yari kita sa aton sining SAP sang ERB, no? Sa SAP sang aksyon no radyo Bacolod magabot naman kita sang mapalaron nga nagdaog sa aton sining SAP sang ERB. Tutok lang mga kaaksyon, hindi gid magpaliso kag hindi gid pagliso ang inyo sining mga radio. Kung may manawag lang sa inyo, sabton nyo lang aksyon radyo kami di way na damo nga pala mangkutanon. Pag ring sang cellphone o kon telepono, pag pamangkot nga, hello, anong radio nyo da? Simple lang isabat ninyo, aksyon radyo Bacolod kami diri. Ay, Perty, wala ka nang hahanapin pa. Kunyari ka sa aksyon radyo Bacolod. Karon dugay-dugay lang balang SAP sa ARB taho or sa ERB. Karon lang dugay-dugay pag-relax na naidra, no? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, according kay Go Blackson kay ina sa interview sa Action Hotline, ang Kabangkalan, ang San Carlos, ang daw ma-consider pa nga daw ka damo pagid sang kaso. Manapla ka gano patong pila pa ka mga lugar. Dapat magro aligmat lang kita sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental. Kay Buds Perlado, pamangkot siya kung ara na guro kay daw si Jomarin naghulog na subong adlaw. Buds Perlado daw naghulog na si Action Jomaria daw napadala na sa inyo. I-check lang ninyo dra no ang inyo sining mga cellphone. Winner siya sang Saturday natin kahapon kay manta opsina subong adlaw aga pa to si Action Jomari nagtirada sa pagpadala sa inyo sining mga nadagan nga 500 pesos. Ayos sa mga kaaksyon ta sa Oriental side. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan kag sa Bugos nga Region 6? Magapalayag ng inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangingkaw ta si Aksyon Marlon Hinovia. 32 ka mga Philippine Coast Guard members nga nagpauli sa banwa sang hinubaan negatibo sa COVID-19. Banwa nagapabilin sa gihapon nga COVID-19 free. Amuning mayong balita. Kay ambot kun sa Negros Occidental kung pila ka mga banwa o kung syudad diri sa probinsya ang COVID-19 free na, pila na ka simana kag pila na ka adlaw. Aton hibaloon na karon dugay-dugay we have Aksyon Marlon Hinovia. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita. Igabalita ni Aksyon Dale Salazar specific nga guidelines para sa paggamit sang isolation facility sa Barangay Alihis ginapalambot ni Councilor Inoy Novero sa meeting sang EOC subong adlaw. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Aboso
driver sang truck nga involbado sa nagluntad nga aksidente sa Barangay Granada mahilway matapos ang 18 oras. Subo man niya, no? Muna kung kaisang kung halin ka sa mga event kung nakainom kag hindi gid man malikawan kung kaisa nga may paglaro inom-inom nga magluntad pero hindi man magpatama gid, no? Kung nagamaniho sang salakyan. Oh, kabudlay kung kaisa. Samtang sa Nukpo naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden, bugalon na drug group sa Kabangkalan wala nag-eksister apang ang mga bata padayon nga nagabaligya. Samtang bangkay nga nasapuan sa Rakban wasang sagay nga taga San Carlos padayon pa ang investigasyon sang kapulisan angot sa kamatayon sini. Kalayo man sang iya sini ginhalinano do sa Brosi Street sa San Carlos bala ni siya nakitaan ulihi kag na sapuan ang bangkay sini dito sa area sang syudad sang Saga. Aton hibaloon na karon mga kaaksyon plus ang balita sa patrol. Igabalita ni Aksyon Eden Aboso, Department of Trade and Industry o kung DTI, nagpapanaog sang memorandum circular nga nagadugang sang operational capacity sa mga business establishment sa lugar nga napaidalom sa GCQ kag MGCQ. Samtang sa aton sini mga out-of-town reports, mga kaaksyon sa Dakbanwa sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotin. Coast Guard sa syudad sang Cadiz, gineklaro nga wala sang biyahe sang fast craft sa Bantayan, vice versa. Amuna kay may nagatalang pa dito sa Cadiz nga nagapamulya nga masakay halin sa Cadiz padulong sa Bantayan Island sa Cebu pero wala pa sang biyahe sining sang Philippine Coast Guard. Samtang sa syudad sang Sagay, 4 ka mga nagkaladakpan sa Bulangan ginpasakaan na sang kaso. Kag balita gikan sa Central Negros, siga balita ni Aksyon Percival Villamor, 2 ka persona lunsay nagkaladakpan sang La Castillana PNP matapos nga naktuhan kahapon nga nagbayular sang PD 449 sa kasong illegal gambling ho. Grabe gid yan, no? Do hindi gid yan malikawan ang binulangay halin pa kahapon daw halos mga lugar diri sa probinsya may mga bulang, no? Amo man ang do hindi gid mapaiway ni. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, si Mato ginsuspende ang quarry operation sa Albay matapos ang paglaslas ang Bagyo Rolly. Presidente Rodrigo Duterte ginapaabot nga madamo ang madulaan sang trabaho kag mapreso bangod sa korupsyon sa gobyerno. Amo na ning sitwasyon subong pro ang kinuutay kag ginawatay mo pa yang ilang. Kaya amo maning ginatago-tago diri sa syudad sa Bacolod ho may mga aligasyon dapat magpagwa sigurong syudad ta kung ano ang sitwasyon sang Bacolod City Health Office especially nga paidalong kuno sa suspension si Doktora Hinsole sang City Health. Dapat hindi ta na pagtaguon kung ano ang kabangdan kung on leave ini, on leave siya, no? Kag ipakita sa publiko di kay way kagid sa makuha yang information. Alang-alang man i-dribble ni sa mga reporters dira sa City Hall. Alang-alang man nga taguon nila ang hindi makita nga City Health Officer sang syudad mga kaaksyon. Ay, hugid. Kabudlay kong kaisa. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan, ini mabatian sa diligid lamang madugay.
Sean Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, pulit. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid namang madugay sa pagpangalagad sa aksyon balita banat bulig. Aksyon BBB in short, no? Sige sa mga ka-aksyon tang monitor na via Facebook Live. Sa aton sining balitaan sa sining odto gina-acknowledge na kamo kag ang inyo sining mga mensahe ipadala lang dira kay hatagan ta na igtalupangod sa diligid namang madugay. Sa aton sining Facebook Live, ha? Sa mga nagatutok na sa wala mga radio sets, kag sa Facebook lang tutok lang dira, no? Pero sa may mga monitoring, tutok na mga ka-aksyon, no? Kag sa aton sining website sa www.actionradiobacolod.com.ph, kag sa aton sining mga YouTubers through Action Radio Bacolod, gina-acknowledge ta na kamo mga ka-aksyon sa sining mga inoras. Sige, daligid lang mga ka-aksyon kaya rin ang resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o Konisti L sa sining adlaw sang Martes, Nobyembre 3, tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yaring mga mapalaron nga numero ho, 23 kag 30, liwat 23 kag 30. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa Ayos, sige manamyaw tanay sa mga ka-aksyon tang monitor na sa sining udto. May lang pagpanyaga, happy panyaga kay Heaven, kay Rosalina Arellano Espadero. May lang pag-monitor dira sa Banwasang Morsia, kachibog na. Kag sa kay Alex Montesa, liya wow halandumon, pumunta ka ng masaya pero umuwi ka ng luhaan si Rex. Nagluto ka Balinsyana pero ginkaon mo suman. Nuning suman eh? Suman sang iban. Si Rex may ara ka pa bilin, babaye. May ari pa ko dibilin, isa ka Tupperware. Gusto mo? Sige do hindi man ko nagid pala timo ihatag lang da sa waay bala Alex Montesa. Crisville Matreyes, may lang pag-monitor live sa Morsia sa kay tatay Jerry Asiro, Arsenio kag Treyes kag Tesoro family. Salamat gid kay Gian Resisio, salamat gid Gian Resisio kag Emmy Esmeralda Dolido. May lang pag-monitor. And Alunan Suset, watching live from Hong Kong. Shout out lang sa Alunan and Nansan family sa Talisay. May lang pag-monitor halin sa kay Alunan Suset, kay Suset Alunan. Kay Elmer Bailon Varon, may lang pag-monitor. Remio Bermilio, dira sa Remio from sa may bikbik pateri, sa panukoy ni Remio or sa Tangob, no? Thank you so much, gid Remio Bermilio. And sa kay Mikmik Magan, may lang pag-monitor, ginatamyaw yalang Bison Boys, watching live from Taiwan. Okay, thank you so much, gid Mikmik Magan, no? Jo Marie Formentera kag Jenny Perez dira sa Binalbagan, may lang pamati, no? Kay Buds Perlado, may lang pamati Buds. Kay Jen Marie, may lang pamati dira sa Canlaon City, no? Kamustang Canlaon, Subong Jane Marie? Okay lang? Canlaon City, no? Sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pamati, no? Great siya lang guwapayang inablos si Maria Fe Bagumbayan Olpenda sa Iloilo. Birthday Subong
ika-43 anyos siya, no? Happy birthday sa kay Maria Fi Bagong Bayan Olpenda. And Violeta Gani Grasparel dira sa Panukoy may lang pamati Violeta Gani Grasparel, no? Kay Carlene J. Garcinelia Constantino, sana manotice ninyo po ngayon sila'y nakikinig sa Aksyon Radio Balita Banat Bulig. Thank you so much kat Carlene J. Garcinelia Constantino. Dintong message siya. Parang mahibaloan ta, no? Kay Michael John Season, may lang pamati Michael John Season, kag sa tanan nga Energy Fans Club, may lang paniaga Bernie Obas ang Purok Brotherhood Sumag from Paranaque. Salamat gid Michael John Season. Kay Bernaldo Eres, shout out perma ka pamilya Arangkada na. Thank you so much Bernaldo Eres, no? Shout out lang sa pamilya Garcinelia, sa kanila ni Tatay Elvis Garcinelia, kag kay Nanay Malot permigid ga pamati sa Aksyon Radio Bacolod, sa Barangay Udyong Moises Padilla. Salamat gid Carlin J. Garcinelia Constantino again, no? Kay Erwin may lang pamati Erwin, and Sam Hartwig may lang monitor. Good morning lang kay Maricel Sade lang po dyan sa Vista Alegre from Granada. Thank you so much Sam, no? Kay Valencia Kinet may lang monitor idol Valencia Kinet, no? And sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala may lang monitor sa iya sining hinablos kay Ray Sofia Aquarense Bailon sa iya sining kadlawan today. Ayos, thank you so much gid. Happy birthday Ray Sofia Aquarense Bailon, no? And Jocelyn Libon Dispoho may lang pamati, no? Sige, dali gid lang kay matagta commercials dugay-dugay. Balikan ko lang mga mensahe ninyo pagkatapos lang sining importante nga mga commercials. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Pabalik kita diri sa aton sining nga pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:58 na nga aton oras sa mga bagulang nagbukas ang nila sining nga mga radio sets. Good noon lang sa inyo tanan-tanan, no? Kag-welcome diri sa Aksyon Balita Banat Buli, no? Para sa complete nga management sang inyo level Kadtuantang balita gikan sa nasyonal si Aksyon na Dorel Cabato on standby na. Ini may kantanan sa palayag kag ginpaidalom sa suspension ni DNR Secretary Roy Simato ang quarry operation sa Albay matapos ang paglaslas ang bagyo Rolly. No? Kay daw mo gini kunong ginhalinan kung nga nagbaha to. Kaga Presidente Rodrigo Duterte ginapaabot nga madamo ang madulaan sang trabaho kag mapreso bangod sa corruption sa gobyerno. Way pagid kadudlaan do duna nagid sa Pinoy ano? Amo na ning pandam sang gobyerno do hindi matapna gihapon. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita nasyonal gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, mayungod to kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginpauntat sa karon ni Environment Secretary Roy Simato ang quarry operation sa Ginubatan Albay kasunod sa nga kahalitan nga natugas ang Super Typhoon Rolly. Sa isa ka press briefing, ginpahayag ni Simato nga 4 ka matawo ang nagkalamatay kag 3 ang nalubong sang lahar nga nag-ilig gikan sa Mayon Volcano o kung Bulkan Mayon. Suno kaya Simato, ang tubig baha nag-ilig sa tiilan sang bulkan kag nagdiretso sa 3 kumasuba sa diin nag-operar ang 11 ka mga quarries. Suno pa kay Simato nga ginatagan sang permit sang gobyerno probinsyal ang 11 ka mga quarry operators kag sa karon iya nagin manduan nga suspendihon ang tanan nga quarry operation sa palibot sang Bulkan Mayon. Una naman nga ginapahayag ni Senator Bongo nga luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga imbestigahan ang quarrying operations kasunod sang reklamo man sa mga residente Action Rex matapos magbisita didto ang presidente matapos ang paglaslas sa super typhoon o kon typhoon Rolly. Sa iban pagayad nga balita nasyonal, ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginapaabot na niya nga madamo sang mga empleyado sang gobyerno ang madulaan sang trabaho kag mapreso kasunod sang iya mando nga pagpatigayon sang lapnagon nga investigasyon sa aligasyon sang mga korupsyon sa administrasyon. Sa briefing sang government's typhoon response, ginpahayag ni Duterte nga madamo sa opisyal sang gobyerno ang ginaangot sa karon sa korupsyon. Ginbulgar ni Duterte ang ngalan sang mga ginalegar korap nga opisyal nga gikan sa Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth, Department of Health kag Bureau of Immigration. Pilas sa mga nalakip nga ngalan amo sanday PhilHealth executives Arnel De Jesus, Renato Limsiaco Jr., Shirley Domingo, amo man si Dr. Roger Tungan sang Department of Health Administration and the financing team. Ginlawag man sang presidente nga may
135 ka mga personnel sang Bureau of Customs ang under investigation kag 45 ang nakasuhan sang kaso administratibo, 20 ang dismiss kag 4 ang suspended sa Bureau of Immigration. Madumduman nga ginmando ni Presidente Duterte sa Department of Justice led task force nga imbestigahan ang korupsyon sa gobyerno. Kag updates sa world record sining COVID-19 sa karon naglambot na sa 47,319,160. Ang nagkalamatay naman 1,211,268 kag ang nakarecover 34,033,770. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest, ang cases naton driyara na sa 385,400 kag ang nagkalamatay 7,269 kag ang nakarecover 348,830. Sa Negros Occidental, may 36 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 4,944. Sa Bacolod, may 18 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 4,830 pero ang aktibo nga kaso sa Bacolod yara na lang sa 302. Ang recoveries wala sang bag-o nga naka-recover gani nagapabilin sa 4,401 kag wala man sang may bag-o nga napatay sa Bacolod bungod sa COVID-19 gani nagapabilin man sa 127 ang death toll. Sa Pila ganitong Bacolod kahapon Action Doors? ang nadugang kahapon Oo. yung case 18. 18. Ang Negros Occidental? Negros Occidental 36. Okay. Damo-damo pa kapon, 18 pa gali. Oo, duga sa ka pa na sa ka pa Abi na. ko tatlo na lang. Gani kay do na report to nga pulo to no, di ba? Gani. Sige lang. Amo gina. Sige lang, amo gina. Amo gina. Yes. Mga kuang kuno ni mga ano ganina ng Mga vendors? Di, mga sa hospital bla? Naga Mga health worker. Mga health workers. Oo. Siguro Action Rex. Kaya do hindi naman maklasify wala na isa-isa Gani, lang. wala So na una nga pag isa-isa eh. records ang isa, may ano na din background kung ano ni siya, mana. Why na pag tatak mo ng numero amo gina sa. Why na sang damo pang recubicos. Yes. Do bali ano na lang siya, kabilugan na lang siya, do ka Kabay pa consolidated karon na lang. mag single digit naman ta. Kabay pa. Sa Western Visayas naman, may 134 ka mga bagong kaso na record kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 16,982 o kung 82 ang active cases 3,033. May 210 man ka mga new recoveries kahapon sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 13,559 recoveries kag wala sang napatay sa Western Visayas bukod sa COVID-19. Gani nagpabilin sa 390 death toll sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:07 na nga oras. Sige sa mga way pa magkatsibog pagamatamat na sa pagpanyaga. No? Samtang nagatutok diri sa aton sining balitaan. Kag sa way pa pala niya gahon pag pangita na. Kainog timo-timo tanan. No? Kantuan tanay balita gikan sa patrol si Aksyon eden Abuso on standby. Ini may kantaran sa palayag sang Department of Trade and Industry o kundi DTI. Nagpapanaog sang memorandum circular nga nagadugang sang operational capacity sa mga business establishment sa lugar nga napaidalom sa GCQ kag MGCQ. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, bangod man sa kumakita nato, may balita kahapon sa national no nga sunod sa DOH, 25% na ang pagnubo sang kaso sang COVID-19 diri sa Pilipinas sa sulod sang duha ka semana. That's why nga ginapatuman na sa karon ang panibag-o nga Memorandum Circular number 20-57. Daw naganubo na gid man ang kaso Aksyon Eden, no?
Yes, good Action Rex. Do Di ka kabay ba? pa, lapit Do. na lang Disyembre. Oo. Dapat hindi ta na makita ang ragasaka pa. Inang naganubo lang kada adlaw bla. Correct, kay lapit na lang daan ang Disyembre, Maninoy, no? Oo, Pasko na yada, no? Oo, di, Maninoy. Gakadlaw si Action GM. Handa na daan, Maninoy, ah. Pagsaling mo nga, Disimbre naman ninoy, Pasko na, gayuhom sa dayon. Kung may nadumduman siya. Kay, syempre, lapit na lang yung tagaan niya manada hindi ko na lang paglawag. Tapos ko, hanyo naman ko Si karanasan. relax lang bala, secret lang na. Dasan lang na i-greet ya. Good afternoon da kay Caitlyn na. Gani. Kalay. Pero tiya mo Reaction Rex, ang memorandum circular sa Department of Trade and Industry nga dugangan Action Rex ang operational capacity sa mga business establishment sa mga lugar nga nipedalom sa General Community Quarantine kag Modified General Community Quarantine. Sunog kay DTI Negros Occidental Director Rachel Nufable, ginpasaka sa 75% ang operational capacity sa mga negosyo nga napidalom sa Category 3 sa baylo sang 50% nga una gintalana sang ahensya, samtang 100% naman nga operational capacity sa mga negosyo sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Dugang pa, lakip sa Category 3 Action Rex sa mong testing, tutorial, kag review centers, mga gym, sports facilities, pet grooming, computer shops, kag mga nagatanyag sang personal care services. Natala man magtukod sang compliance monitoring team ang Department of Trade and Industry diri sa Negros Occidental nga ginalakipan sa nagkalain-lain nga ahensya kaangay sang DTI, local government units sa siyudad sa Bacolod, Department of Labor and Employment, kag Department of Health. Angot naman niya sa Memorandum Circular number 20-55 nga nagapahanugot sa mga marketing kag sales events sa mga malls diri man sa siyudad sa Bacolod. Tuyo sang sining nga team ang i-check Action Rex no ang pag-comply sang sining mga establishmento, samtang ginagapatuman sila sang marketing kag sales. Dapat Action Rex nga mapatuman man ang health and safety protocols nga ginpatuman naman sang Department of Health. Pamatian naton si DTI Negros Occidental Director Rachel Nufable. Sa Memorandum Circular 20-57, increasing the allowable operational capacity of more business establishments or activities under Category 3. Testing, tutorial, and review centers, kung sa GCQ na siya, 75%, kung MGCQ, 100%. Gyms, fitness studios, and sports facilities, 75% allowed na. Sa una daw 50% lang siya mo. Internet and computer shops 75%. May increase by 25% siguro. Internet and computer shops 75%. Personal care services, dermatological clinics offering aesthetic procedures, and all other establishments offering personal care services. Hair, nails, skin care, including full body massage, that's 75%. Ang matamat Action Rex nga nagabukas man ang mga negosyo gid hasta tubtob na nga malambot nato ng 100%. Pero diri sa Bacolod, pila ka porsyento ng nagbulukas di Action Eden? 75% Action Rex actually. Jutay-jutay na gid lang naman, 25% lang more or less ang way gali makabukas. Ang namini Action Rex ang 75% sang capacity. Okay. Butata ang seating capacity dabi, butata pulo. Ti 75% Action Rex no sa pulo amo nang allowed sa ila. So ti amat-amat na ni kay makabulig man sa aton sini nga mga negosyante. Amat-amaton talang kay mahinang kalaban. Correct Action Rex. Kabay pa mag-December, full-fledged na 100% Amo nang importante pag December kinanglan mo full blast na kag full operation ng tanan bla. Correct Action Rex. Kaya ti makita taman subong nga daw although single digit or the double digit magiging ang record na siya sa Bacolod, pero do wala na gani kalapaw 20 Action Rex no. Gani kag kung isip-isipon nubo na gid na katama. Kung galing kay tiya mo na, kung kaysa magkalalato na kung way kagahalong man mo. That's why Action Rex nga sila man sa DTI, may checklist na sila actually nga mag-check sila sa mga
establishments, upod man ang dole, may checklist na sila nga dapat may thermal scanner gid pagsulod, dapat may ara sang logbook dirabi kung wala backtrack system, may ara man action rex sang pag-spray man sang alcohol, kag most importantly ang pagsuksok gid sang face mask kag face shield nga amoy nang panaming kung baga action rex no, nga hindi ka malatnan sang COVID-19. Amo lang ako nataw mo kung kaysa do robot ka na kung nagalakat ka pero para man na protection sa imo Robot, gali kayo, hindi ka kakita sa nagyan. Kaya may facial ka nga buron. Pero ang face shield ni, damo na gid man face shield, subong ka baligya, no? Oo, pero unlike na nagligid action rex, na naghambal itong una-una, ginibala nga facial, butang tag 150 pesos. Ginawayay pang iban, kaya kakadula ang stock. Subong niya may ara na isang tag 2/5. Correct. Kaya po nang importante nga hindi naman sila magpasaka liwat, especially kung implement na gini-action rex no, actually approved naman to sa SP ang mandatory wearing a face shield diri sa syudad sa Bacolod. Ginahulat na lang kita nga ma-implement, basi bala may ara naman sa mga naga-aboso dira nga magbaligya hindi ya abuso ha? Hindi ya Eden. Hindi ya Eden. Kundi abuso gid na sila, yaga abuso gid sila. Correct. Ako ya wala ko ya sulit why na yan? Kay butanan ni si Action Eden abuso ya. Butanan ini. Pero kung gagatulog kag daw hindi insakto ang kwan mangakig man siya. Correct. Kamong mga butaan sa reaction rex. Okay? Gani. Good. Kaya maninoy, kabalo ka na daan. Sige, ada. Ari na di sila. Ara na. Ari na ko na. Good. Amo na da yung importante. Kaya pila na lang gani ka adlaw action rex? Ang Christmas? Ati, kuha na lang 27 days ang nabilin before Christmas. Ay, ala, nakabongga, no? Pero pag December 1, Christmas na ginaya sin Christmas, no? Pero ang pinaka-Christmas day is 52 days pa i-action din. Ang Christmas Day gid yang 25 December 25. Perfect. Nga lang mga nito nag-isip-isip. 27 na lang. 27 na lang mo ang November 3 subong less mo November 30 kundi 27. Pag December 1, Christmas na as in Christmas. Correct. Amo na ng tikon sang paghinatagay sa waay. Sa waay balasang sa ano naman, sa Paskwa. Sige lang, wala kay sa Disyembre na lang na. Sige Pakinan ko ka. Tapo na kabate Basta sa 28 mo ihatag. Laban. Ay, kalay. Sige, text ko lang na mo mga sizes Sige Perfect. Ayos. Balitalin sa patrol ang ka-action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daghang salamat Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa Patrol Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:16 ang aton oras, no? Amo na siling ko, hindi gid magpaliso sang inyo siling nga mga radio, no? Kung may nagapanawag na sa inyo, isabat lang ninyo, simple lang, Aksyon Radio kami aga pamati, no? Amo lang nakasimple kay siling ni Alex Montes siling ni Alex siling niya si Rex sa may pamilya pa kag wala na pamilya, sige lang padayon lang sa pagmonitor, hindi lang pagpasugti nga lubagon nila ang selektor sang transistor ninyo, ara sila sa area sang Paglaong Village. Booking mo gid sila. Ara sila sa Paglaong Village kag area sang Purok, Kalubay, Bago City. Amo na, basta may magtawag lang sa cellphone ninyo, piho na Aksyon Radio Bacolod ang isabat ninyo, no? Masling malang na sila nung ginapamatihan mga radio. Action Radio. Ano oras? Ate 11 to 1 o'clock. Action BBB. Kundi gani, Action Firing Line. O tanan dira nga programa sa Action Radio Bacolod, Action Hotline, Action Night Patrol, tanan na. Action Reports, First Portion, Action Balita, Banat Bulig. Amo lang kasimple Isabat ninyo mga ka-action. Bantayan gid ninyo ha.
Kung may mag-ring ang telepono kag mamangkot, anong radio station ang ginapamatian nyo? Aksyon no Radyo Bacolod. Katulad sini, yari na mga kaaksyon! Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na mga kaaksyon, garing na ang aton silinga, tagdaog sang SAP sang ERB o kon SAP sang Aksyon no Radyo Bacolod. Garing na, lantaon tani kung magkasabat siya. Hello? Mayungod to? Mayungod to? Mayungod to si Inday Gemma ne? Oo, sir. Si Gemma. Taga Irorico, Barangay Mandalagan ka? Oo. Gemma, kantong apelyido mo? Lazalita. Abi ko kantong Lazalita gali, no? Gemma Lazalita, 64 years old. Taga Irorico, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Aba, puerti, no? Gapamati ka na? Oo, sir, hindi patay ko kikagawad. Okay, pagkatapos, tanipandar mo nang patunugon mo, gid, ha? Tapos kung may manawag na si mo, ang balon mo, action. Adlaw-adlaw na diya, sir, niya. Dahil kami kiting radyo kung nakwamang gapon. Mugid na, ma'am, no? Gagabisan din ka magkado, may manawag sa imo, da? Kung anong ginapamatian mo, ihambal mo gid action, radyo, Bacolod. Di ka gid magtalang, ha? Natin pa siyang una, sir, dalaga pa ko. Dalaga ka pa, subong dalaga. Dalaga pa sa sadto, Hasta subong. pa ang inyong istasyon sa una, diway sigig ko. Okay, listener, gid gali. Okay, 500 pesos nga nagataging tingning gahulat sa imo, ho? Ay, salamat, sir. Pero anong ginapamatian mga programa? Siyempre, action Anong title sang program? Nalipat gubo nga. Tinga nalipat kaya ihaman. Sino galing gina-istorya mo, subong? Nang action balita. Action balita, no? Nang dali lang. Nang Banat Bulig. Okay. Maintindihan man kay 64 years old na si Ma'am Gemma. 64 ka na, ma'am? Oo. Okay. Aksyon, balita, Banat Bulig. Banat Bulig sa Ugto. Sino ganing imo sining kaupod? Subong sinong istorya sa imo? Si Rex Cantong. Ano ganing sunod na nga programa tade? Anong sunod nga mga program tade? Nang iyan ni Juan Wilma, ano ni ganian? Wilma Sugata? Wilma Sugaton. Abi ko Sugata. Wilma Sugaton. Kaya action Wilma Sugaton, This is my life. This is my life. Dason ta nga programa. Sige, Ma'am Gemma Lazalita. Congratulations, ha? Salamat. 500 pesos. Sulat-tulat mo lang ng text ang pera padala sa imo, Ma'am Gemma. 500 pesos. Anong mahambal mo, Ma'am Gemma? Salamat sa Action Radio. Okay, sige. Salamat, gid Ma'am Gemma, and congratulations. Congratulations. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio. Salamat sa Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, congratulations kay Ma'am Gemma dira sa Irorico, Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Nasabat ya ang simpleng pamangkot. Kay kung nagapamati ka lang, huwag ka na sing isabat gid. Di ba? Kung nagapamati ka lang sa Action Radio, Bacolod, simple lang ang pamangkot, no?
kagway ka na sang isabat pangalain pa. Amo man na kung may nagapamangkot, kung may nagtawag sa inyo, kung anong ginapamatian nyo, simpre, Aksyon Radio Bacolod. Amo lang na, sinong ginapamatian mo, amo na dayon ang pagsabat mo, no? Simple lang. Hindi nata paligoy-ligoy papamangkot, simple lang ang isabata. Ano nga radio station ang ginapamatian mo? Aksyon Radio Bacolod. Sino ang personnel na kilala mo? Kaganong ginapamatian mo? Ihambal mo ang programa. Isulat mo da, sugod subunga. Isulat mo gidang mga programs ta. No? Amo lang na ka-importante. Ayos. Congrats, Ma'am Gemma. Bantayan karon dugay-dugaya ang dugang naton nga winners. No? Ayos. Sige, daligid lang. Anay, Aksyon Dale Salazar, Aksyon Marlon Hinovia. Standby sa balita. Matagwa na yung pilalang commercial sa daligid lang. Standby. Ang Joy 1050 Pack has the 15. Mabugaw na hangin nagadapya na ikaw nang ginapamatian na mundo. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita dre sa atong sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:25 ng aton oras. 12:25 na. Katuan tanang balita gikan sa Bacolod City Government Center. On standby si Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan sa specific nga guidelines sa paggamit sang isolation facility sa Barangay Alihis. Ginapalambot na ni Councilor Inoy Novero sa meeting sang EOC subong nga adlaw. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Sa detalye, Aksyon Dale. Sa subong nga meeting sa Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod, si Councilor Novero iya sinipalambot or erase ang concern angot sa specific nga guidelines pag-utilize ang isolation facility nga damlag lang gin turnover sang DPWH sa LGU sa siyudad sa Bacolod Action Rexa. Ini matapos nga according diri kay Councilor Novero, wala pa Action Rexa bakante, wala pa sang pasyente nga ginapahamtang or gina-quarantine or isolate sa sida nga area matapos ini siyang gin-turnover ang facility nagligad hanggang October 30 Action Rexa. Sa gintamangkot naton si Councilor Novero, tisino siyang general guidelines nila ara sa CHO ang direct nga supervision sa ang sini nga pasilidad Action Rexa. So nga subong adlaw after sang hearing kay ni Councilor Novero hinga daw ini siya Action Rexa sa EOC meeting subong ang adlaw para i-raise ang nga concern bilang siya man ang chairman no sang Committee on or Quarantine Center Action Team o kon QCAT sang siyudad sang Bacolod Action Rexa. Ang pasalamat daw diri sang konsehal nga bangod bakante butsilingon wala sang COVID-19 positive or damo pa Action Rex nga available nga mga COVID-19 beds sa mga hospital, 7 hospitals dito sa mga syudad. Lagip na ang adam ka mga private kag isa Action Rex ka pampubliko nga hospital dito sa mga syudad. According kay Councilor Novero, amo na siyang resulta sa bulig no, nga gin-introduce o gin-establish sa mag-asawa nga Feliciano dito sa mga syudad sang Bacolod. Subong adlaw ang first meeting sang EOC nga wala Action Rex ang physical presence ni IATF besides Chief Implementer retired Major General Mel Feliciano kag iya sinasawa nga nurse nga si Mamia Feliciano nga nagbiya na kahapon nga adlaw padulong sa Metro Manila. Pamati naton si Councilor Radicito Novero. So far, as far as I know today, wala pa gihapon. Wala, I know of none yet nga naka-occupy sa isolation facility sa Alihis. But it is ready for use. Okay. Bali, may guidelines, Councilor, if paano natin i-operate ang ining facility? Well, wala pa man siyang specific guideline nga na imuang ginamon except the general guidelines. Pero kaya dalam siyang
of course, direct supervision sa mayor, kag ang City Health Office. Kay basi bilang iban mangarap bala sa school attorney basi gusto nila magpasaylo man para at least the more convenient and more comfortable. Oo, isa na sa mga rasones. I will try to take it up today sa amon na huddle sa Emergency Operation Center. Oo. Bago lang ko tapos hearing ko eh. Actually, Basta gani may... sa interview natin kay City Councilor Rerecito Novero, daw wala gid action Rex ang may makuhaan nga opisyal regarding sining ang allegation sa gihapon no, nga ginahaboy bato kay City Health Officer Hinsoli. Gani nga daw nangin quiet na sila ya kung anong status na da kung unlib kung suspension way gina-difference action dela. Nga tagu-taguon tagid ng mga status ang aton City Health. Sinong gakto sa City Health tada subong? Si OIC ang City Health Officer si Dr. Miraflor Action Rex. Amo man na dapat ang pinaka-importante na departamento sing kayong lawas na tagu-taguon ta na kung anong sitwasyon da ni Doktora Hinsoli da. Ako na siya nagtawag man takong nag-text siya galing no reply man siya sining nga bala mo naman sa linsingon na yung kabudlay ginasaya nga daan Texan especially nga ulway pa sa pwesto ano pag ginadaman? Si Dr. Edwin Miraflor Jr. Amo na sa gapungko nga YC? Nga nag-attend man action na Rex sa mga meeting or daily huddle sa EOC dila sa Mascara Hall sa government center. So uli magwa doon action Rex. Galing kay pila na kadlaw ni nga suspended siya? Suspended why sa makita sa City Health dira? Kaya ang last press con is last week nga Wednesday. Kumato siya ang katapusan nung palag ni Mayor Bing nga on leave no si Dr. Hinsoli. Kasi nga may ginpahamtang temporary nga OIC or officer in charge si Dr. Miraflor. Okay naman na kay Yara naman si Dr. Miraflor no? Ano yun ang sa oriental side man itong primero blato do siya man itong ka-release ang mga sitwasyon sang COVID sa oriental side bla? Wasi kapilido lang siya direct. Wasi kapilido yaman lang no? Ang importante da nga kung anong mga status bla sang City Health Department da kung ano na kung suspended or nag-leave lang amo lang naka-importante sinong maka-release ang information sina? Correct action Rex. So pa na ang padayon natin. Ang chairman sa Committee on Health gani sa council sino gani? Si Councilor Cindy Rojas action Rex. Sino nga bal ni Councilor Rojas din? Wala pa siya natin na taksan pero try natin kung makatag siya sa statement. Si Councilor John Gamboa. Wala na pa siya nakuha. Actually, kinareferment ni Vital Sid kay City Administrator M. Ang si Vital Sid is present siya sa EOC meeting kisa hindi man. Pero matugan refer kay Ma'am M. Ang no nga muna naulat natin ang iya sining reply gali basi kung si Administrator M. Ang pang magkahatag sang information nga daw gali ka ang aton sining mga city officials party diri sa status ni Doktora Carmela Hinsoli ni man? Ambot lang siya next basta mo na. Sige lang next nga press. Galibog man ulo mo? Galibog man ulo ko. Kaya wala man lang siya next ang formal. Walang gani? EOC, nag-leave si Doc Hinsoli, asahan mo nga adlaw. Pero hindi siya makita na no sa meeting? Dapat ara na siya tani mo? Kaya ba si vacation leave or naka-leave? Mo man ang taning ginaklaro tadablas ang bakulod nun kay ang bakulod nun gahaw-mao man no? Kung vacation, kung on leave, boy, gina-diferensya. Correct action, Rex. Kasi pa lang sa mga masulod ng mga inadlaw, magwa na ang katotohanan. Sabi ko magwa na. Dito may pagitan sa Bacolod City, walang action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action, Rex. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo na galing kay ang authority, ang concern nga otoridad na makasabat lang sinang araman sa City Hall. Sinong ma-explain sini? Mayor Bing Leonardia, isa na ding ma-explain anong status ang City Health Officer ta. Kay may kuno-kuno nga gin-suspend because ang anomaliyang transaction, mga kuno-kuno lang naman na. Ano ta na mo bag-o ta na ang sitwasyon kung hindi ta magpagwas ang statement din?
ang mga opisyals na ginapakigangutan ni Action Dale Salazar. Ginatudlo si Juan de la Cruz. Pagabot ni Juan de la Cruz, hindi naman. Tudlo naman kay Pedro. Ay, nano nga sitwasyon ini man. Ano ginabala, kuya? Kag nga nabudlayan gigita magpagwa sang information nga kung anong nangin status sang City Health Officer sang syudad sang Bacolod kay may ginakuno-kuno nga suspended din siya because ang anomalya wala man kita balasihan nga ihambal tay na nga tuod ina lunsay mga pakuno-kuno mga lunsay paino-ino lang ini kag puros lang haka-haka why sa makapagwa officially sang sitwasyon sang aton sini nga City Health Officer. Ay ho, sanon nyo pa na ipagwa kung tapos na. Ay kabudlay nga sitwasyon. Sige, kantuhan tanay si Action Marlon Hinubiyan, rekitanay sa Kapitolyo ho. 32 ka mga miyembro sang Philippine Coast Guard nga nagpauli sa banwa sang hinubaan negatibo sa COVID-19. Good. Banwa nagapabilin sa gyapon nga COVID-19 free. Good man sa gyapon. Kagiban pa mga balita gikan sa Kapitolyo. Pod kay Action Marlon Hinubiya. Action Mar. Action Rex, medyo mayad-mayad ini nga balita para sa mga taga-banwa sang hinubaan pagod nagawa na ang resulta sa swab test sa ning nagpauli nga mga taga-banwa sa hinubaan nga nangin miyembro na sang Philippine Coast Guard kag ang resulta sang 32 taran sa ila negatibo sila sa COVID-19. Kumpatudupan na una ini nga batch sang Philippine Coast Guard members nga residente sa hinubaan nga nakatapos ang training dito sa may Lagindingan, Cagayan de Oro. Para sang health protocol nga ginasunod ang banwa pagpauli nila in-quarantine sila matapos kinkuhaan sang swab kag wa man magdugay agwa ang resulta kag ini sila ang lunsay nga negatibo. So ginatugutan na sila magpauli anay pero pahuway sila sinita sa tagsa ka mga pulian until sila i-assign sa lugar nga gin-assignan sa ila Action Rex may arin sila sang more or less mga isak bulan nga pagpapahuway mo at sila i-assign sa lugar nga sa din dito sila iga-destino. So kay Mayor Ernesto Istrao ang ikaduwang batch na tala naramang nga mag-aabot sa ila sa nga banwa na mga residente mangyapon sa nga hinubaan halin naman na sila sa Regional Training Center dito sa may Zamboanga mayara nga magahalin man sa Masbate mayara man nga magahalin sa Taguig sa Metro Manila o galing way pasangpat magapit sa anong schedule nila nga magpauli man sa banwa sang hinubaan. So bangod sila nagapabilin sa gihapon COVID-19 free municipality sa Negros Occidental ang banwa sang hinubaan. Magluwas gali sa hinubaan ang Don Salvador Benedicto, zero case man gali sila ho, pila naglikadlaw man? Amo na sang opisyal nga inanunsyo Action Rex ni Mayor Marcelin de la Cruz. Ay subong aga nagpatigayon sila sang Joint 34th Interagency Task Force sa COVID-19. Dira sa bahin sang Municipal Quadrangle. So manang ginpabaloy hinuway naman. No, liwat nga gindeclare pasalamatan niya galing mga barangay captains and officials, mga tanod, mga BHW, MDRRMO, personnel and drivers, Municipal Health Office, kagiban pang mga frontliners nga wala untat sa pagpulaw bugtaw lang bisan paano nangin zero case ng Don Salvador Benedicto ho? Correct daw nag-timing man na sa anunsyo sang banwa pag halog-halog gawa sa ilang siling implementation sa mga protocol kay pag manilang suray sa matamat yung mga balik na balang negosyo pag liwat man nga inganyohon ang public nga magbisita sa banwa dapat sunod lang sa health protocol. So ako nang tinguaan nila kay nagligad Action Rex nga ang tourism actually sa Don Salvador Benedicto pending man mo. Way man sang dako nga impact dati kung i-open na ng Don Salvador kinanglan masunod kita sa health protocols kag mabuhi-buhi man ang naga-amat-amat na tani nga mayong sitwasyon sang Don Salvador ho.
Amo nang tinguan gid sang Banwa Action Rex nga mapabili na kay una na Action Rex na nag-COVID-19 free mo. Ang Banwa San Don Salvador Benedicto nagiligad nga bulan ug galing kaway ta malawig-lawig. Tagaligat to sang mga 3 or 2 ka adlaw to may bago naman nga COVID positive. Amo to nagbalik naman ang sila Action Rex ila sa ding pag-amo masang mga COVID patients. Si Tisubong balik naman hilway na sang why nasa active case or cases ang Banwa San Don Salvador Benedicto. So Don Salvador Benedicto tag ang Banwa San Inubaan COVID-19 free municipality na. Sa Banwa San Inubaan, ang ato sa interview kay Mayor Ernesto Estrao. Do may ara na bla kay negative man sila. Ang nagpositive na ilisa na kag-OFW isa ara na sa sa aton quarantine facilities healing center. Pero wala pa sila kapuli did lang sa Bacolod pag positive sila tid ara la sila subok. Ang laging dingan training center, regional training center mo tong una nga puli taga RTC Cagayan. Ang regional training center sa Zamboanga, kaming sila, Masbate, kagang sa Taguig. Ang total na di nga Action Marlon, sobrang sila 100 sa mo, sa Hinubaan. Ining 32 ka Coast Guard is negative na nan. Par subong pre-committee wala, why man isang COVID Hinubaan. Ang na-mention ni Mayor Estrao Action Rex nga positive, residente na sang Hinubaan, pero why na sila kapulo is Banwa sang Hinubaan? Ang isa dara is locally stranded individual, ang isa overseas sa Filipino worker nga nagbalik. Kag pag-abot nila diri sa Bacolod, diri sila gin quarantine, diri sila gin isolate. Hindi sila makapauli dito sa Banwa sang Hinubaan. Kag tugutan na sila makapauli dito kon mag-negatibo na sila kag ma-deklarar ang ila sa lawas nga recover sa COVID-19. Ang kakasunyugikan sa Kapitolyo Action Marlon Hinubaya. Ora sa palitaw na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid Action Marlon Hinubia, balita gikan sa Kapitolyo Probinsya. Ayos sa taga Hinubaan sa Don Salvador Benedicto ang gina-considered nga COVID-free na as of this time. No? Kabayon tangin din na ni mag-laptop pa. Dapat damo na no? Nga mga kauturan ta ang makakadto na sa ibang nga lugar. Kag mangin madamo na nga mga LGUs ang ma-considered nga COVID-free na mga ka-action kuntan. Sige kung anong mga health protocols na sundon tagid kaya mo lang nang magkatabang sa ato. No? Importante magmaitisi kita. No? Mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa mambiton. Mga balita, mga inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa
Radyo. Pagkulong nun kag Negros Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid. Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Oscar Vito. May lang nga pag-monitor Oscar Vito. May lang nga pag-monitor sa GQP Multi Ventures Incorporated kag sa staff siya. Great ko lang advance happy birthday sa akon nga love daughter, buwas kay Inday Joyce Vito, November 4. Invited kagid 3 p.m. may mass Manville resident. Thank you. Okay. Sige salamat gid Oscar Vito sa invitation. Thank you so much gid, no? Kay Mario Binaflor, may lang nga pag-monitor, no? Hambal sa asawa ko, okay man ako diya sa New Zealand. Okay. Swab na kami next November 11. Aksyon balita banat mayo di ang ginahotilan namon kalayo lang ikumpara sa Bacolod. Okay. Thank you so much gid Mr. Mario Binaflor, no? Dira sa New Zealand. Ayos kay Chris Kerry Paul Javier Tanatan, may lang nga pag monitor Action Rex Christy Tanatan ni. Okay, sa kay Christy Tanatan, no? Gamonitor from San Enrique, kabay mabunot man. Okay. Sa kay Sonia Danico, may lang nga pag-monitor dra sa Cadiz sa Sitio Kanipaan, no? Kay Sonia Danico, no? Sonia Danico. Toto Archie Bais, may lang nga pag-monitor Toto Archie Bais, no? Kay Dilaos dra sa Kingtown Victorias. May lang nga pag-monitor. And Aaron Tagonera from Cebu. May lang nga pagpamati, Aaron. And sa kay Sher De La Torre, good noon, Action Rex. Bahala man na magbaliktad ang mundo
Action Radio gid kuya. Bisan wala premyo kay nami gid sila magbalita. Action gidayon. God bless sa tanan nga taga Action Radio. Thank you so much, De La Torre. Sa kay Melchor Baroca Rumbines, may lang nga pag-monitor. Kay Idri Cafort sang OTTG Christine Taxi, may lang nga pag-pamati. No? Sa kay Diana Kim Heldore, may lang nga pag-monitor. Tamiyaw lang pamilya Heldore. Sang barangay Quintin Remo, especially kay tatay ko, Katsot kag nanay Nelda, Kim Ashley, Inday Valerie, Toto, Gong, miss you all. Thank you so much, Diana Kim Heldore. Kay Tomas Brunyola, good PM lang. Kay Mark Lamayo, may lang pag-monitor. Tamiyaw lang si paring Benji Felisario, kag kay Boyet Felisario, nga naga paurok-urok gid sila pamati sa programa mo. Thank you so much, gid, Toto Mark Lamayo. Kay Richard Esmeralda, dara sa Isabela Pitsahan, Bangga Mayor, no? Sa Isabela. Ayos, kay Ronaldo Malakad, may lang pag-monitor sa pamilya Malakad. Pamilya Bantod, amo ni siya. Ayos, kay Lel Helia, may lang pag-monitor Lel. Tamyaw ilang gali sa Moises Padilla, pamilya sa Inga, kag Helia and Pabiliar, no? Ang nagatamyaw si Lilia, watching from Manila. Thank you so much, Gidlel. Hilya. Ay, birthday. Sa kay Dino Alec, may lang pag-monitor Dino Alec. Kay Rosalina Arellano Espadero, may lang pag-pamati. Manjo Arniho, no? Thank you so much, Gid. Manjo Arniho. Kay Marlon Villafranca, may lang pag-monitor. Marlon Villafranca. Tamyaw lang gali, pamilya Coser, kag lablab ko nga asawa, kag tatlo kabata sa Santiago, Barotac, Viejo. Salamat, Gid. Ayos, salin sa kay Marlon Villafranca. Hazel Canoy, may lang pag-monitor Hazel. Rowena Nicolas Canoy, thank you. Ara na ang report sa Palawan. Lain lang name sa FB ko. Gali ka? Sige, thank you so much, Gid Hazel Canoy, no? Cory Bidaha, may lang pag-monitor dira sa Purok 1, Narawi Sinigaran from Cory Bidaha sang Kuwait, no? Kay Chris Vilma Trias, Kenneth Iscarilla, may lang pag-monitor. Yos, Gid, no? Kay Kenneth Iscarilla. Kag kay GR Mainit Rihon, may lang pag-monitor. Ophelia Galero Arce, watching live from Isabela, with Jovelyn Shelian Jano and Diana Arce. Ayos. Ophelia Galero Arce, no? Kay Yorb Quiniol, dala sa Saudi Arabia. Thank you so much, Gid Yorb, no? And kagawad Imbongjo Campo sa Barangay Maawa. Kay Joseph Pacifico, may lang pag-monitor dala sa Mayor's Office sa San Enrique. Kay Kathleen Tavares, Veronica Tilanas, Banji Gomez, Carla Selva, kag Mildred Dalisay. Halin sa kay Joseph Pacifico. Kay Chris Vilma Trias, may lang pag-monitor sa kay Jerry Asiro from Morsia. Arsenio Tesoro Trias. Ayos. Tamyaw lang si Alex Montesa sa pamilya Pasyulan sang Kalungkalong Airport, mayong udto, and advance happy birthday sa ihada ko. Konnichiwa. Ninoy, love you. Ayos. And Rose Guevara, may lang pagpamati. Kay Sir Emmanuel Lacson, maskin si Presidente Duterte, yadto sa Davao sa Gilayon nagmando man siya dayon sa mga ahensya sang gobyerno, kag sa Gilayon naghulag man dayon cabinet members siya. Halin sa kay Mr. Emmanuel Lacson, no? Rosalina Arellano Espadero, kay Bia Jonathan, may lang pagpamati, no? And Nerain Abancio Batelier, may lang pagpamati, no? Gamonitor gid siya sa Action Radio, watching live from Cartagena si Palay, kag sa tanan nga taga Kagay Kamindangan si Palay. Ayos, thank you so much, gid Nerin Abancio Batelier. Kay Teresita Orita Kahuraw, may lang pagpamati, no? Okay, sa kay Jenny Solgon, tamiyaw lang si Tony Solgon na ibiging, si Nang Bibi Nora Jinjin kag Nang Reza. Salamat, gid Jane Hisolgon. Kay Rosa
kay Rosa Alma Sorbito Doromal sa Victorias. May lang nga pag monitor Rosa Alma. Kay Martin Aliling, may lang nga pag pamati, no? Dara sa Imos, Cavite. Ayos. Sige, iba naman pa karunan ta niya. Kay daw kalangalangid sang tiyempota. Sige, daligid lang ha. Kay Hazel Alvarez, kay Paul Adrian Villanueva Calamba, sang Calamba, sang Kabangkalan proper. May lang nga pag monitor. Ayos. Sige, daligid lang. Standby mga kaaksyon. Balik lang kita dugay-dugay. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:57 mga kaaksyon. Yari ang ginakabig nga dako kag positibong papel sa pagtumar regular sang purong vitamin D3. Life Extension Vitamin D3. Nga dapat gamiton tay labi na sa siringtion sang COVID-19 nga pandemya. Gani mga kaaksyon ta, hindi tagid magkalipat gamiton tagid ang pagtumar adlaw-adlaw sang Life Extension Vitamin D3, no? Kay isa ka
kaya ang kredibilidad nga sahi isang vitamin D3, Life Extension Vitamin D3. Ang brand sang vitamin D3 nga rekomendado sa mga medical doctors diri sa Pilipinas kag bisan pa gani sa abroad no. Life Extension Vitamin D3. No? Probably the number 1 vitamin D3 brand in the Philippines. Tandaan tagid ang alam ha. Life Extension Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:50 na 58 na nga oras 12:58 na kada siglang sang oras tamo. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa Bugalon Drug Group sa Kabangkalan wala naga-eksister apang ang mga bata padayon kunong nagabaligyaho sang drug. Kagbangkay nga nasampuan sa Sagay, taga San Carlos, padayon pa nga ginaimbestigahan sang kapulisan angot sa kamatayon siya. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon, Bri. Aksyon na Rex gin klaro diri ni Police Colonel Mary Rose Salve Pico, hepe sang Kabangkalan PNP nga wala na nag-exister ining Bugalon drug group sa syudad sang Kabangkalan. Kung may ara ginman sang nagakaladakpan abi pagkatapos ginaangot ini sila sa nasabit nga grupo, bangod ini sila amoni ang mga bata-bata sang una nga padayon sumo nagabulobaligya pero hindi na gamit ang nasabit nga grupo abi Action Rex. Na kuan magani si Pico driyo nagapangayo sang paghangop sa mga pamilya nga mga Bugalon kay ang iban dira taga dira gid mismo mo. So once kami mamadakpan, ginaangot ini gilayon. So kung iban nga pamilya da nga naga-star daw galain man ang buot pero suno diri sa kay Pico wala na naga-exister pa ang ini nga grupo kagamuning mas kilala dira sang una pero subong wala na gid ini Action Rex ano. Kung may nagkaladakpan man kon ka isa ina bangod mo ni sila ang nagkalabili na lang kag hindi naman gani makabigin nga mga mabaskog ini sila kag ini sila mga tigpipila na gid lamang nga nagabulubaligya dira sa syudad sang Kabangkalan. Madomduman nagligan nga si Manati may ara sa madadakpan kag ginaangot man nato sa nasambit iyang grupo. Hinay Action, Brian. Yes, balikan ko lang ikaw ng Action Rex, ano? Angot sini pa-replay ko na pero ang balita naton sa syudad sang Sagay na naman, narabot naton si Police Major Albert C. ang hepe sang Sagay PNP. Sining padayon nga pag-imbestigar sa nasapuan nga bangkay nga gintawag sa ngalan nga si Ireneo Glacia, 62 anyos, initiya taga syudad San Carlos pero ini siya ang nakitaan patay na nagligad nga adlaw dira sa Hacienda Concheta 3 Barangay Paraiso syudad sang Sagay. Ginkilala ini siya sa iyang anak mismo kag ang investigation subong hindi pagid mapalayag ni si Action Rex mismong pamilya daw galibog man ang ulo kon nga nakalambot sa Sagay ining nasambit nga biktima. Ang inisyal nga nakwa diri ni si sa pamilya nga gin-pick up ini siya sa mga tawo kag nakibot na gid lamang sila nga patay na ini sang ilan na balitaan. So karon way pagit sang anggulo wala man sang motibo nga iangot ang kapulisan angot sa pagpatay sini. Dugang panising nga makig-angot sila sa San Carlos PNP magapadulong to sila agod sa pag-imbestigar kung ano giblang estado sang kabuhi sini nasambit nga si Glacia Action Rex. Ginpakigangutan taman si Police Major Mark Angelo Hongko o kanang Ilo Hongko ang hepe sa San Carlos PNP kag suno siya prior pa man sa nasambit nga insidente wala gid sang may nakapa-record sa ila nga may nadula nga isa ka persona sa syudad sang San Carlos Action Rex. Amo na mga balita gikan sa Nokpo Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la 1:02 ang aton oras. Salamat gid Aksyon na Brian Morden.
Kadtuantang balita gikan sa Bacolod City Police Office si Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa driver sang truck nga involvado sa nagluntad nga aksidente kagabi dira sa area sang Barangay Granada. Mahilway matapos ang 18 oras. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Bacolod City Police Office. Sa detalye, Aksyon Eden. Action Rex, wala gid lamang madugay no, mga alas 12:30 ang takna sininga udto hilway na sa kustodiya sa kapulisan ang ining driver sang truck na involvado sa aksidente mga Carmen sa Barangay Granada kagabi. Action Rex. Sino kay Corporal Rodel Velarde, investigador sa among nga aksidente, ila pa karon ginaimbestigahan ang nagkalain-lain nga palayag sang driver sang truck nga si Jose Maria de Ocampo kag driver sang jeep nga ginasakyan sa mga biktima nga ining si Joshua Solomon. Una diri ginpalayag ni de Ocampo nga antes niya bayaan ang iya truck nga nakapark sa higad sang dalan, nagbutang ini siya sang early warning device. Apang sunod naman kay Solomon, wala sang early warning device sa likod sang truck. Pero sunod kay Velarde, iya pa'y pamangkot sa mga saksi kung may nakita gid man sila nga early warning device. Bangod sa inisyal nga investigasyon, wala man sang guba nga early warning device o kung mga debris bala Action Rex aksidente. Kaya ang reporto kagabi daw may early warning device kunong ginbutang pero ti daw wala man lang to makitaan sang kapulisan ta. Correct, Action Rex, sa munang Bali Velarde nga kung nabungguan gid man to, ara lang to sa lugar ang ining early warning device, although nga ti guba be or buka na, pero tani may makita kung Action Rex bala nga mga parte dito, pero ti sure pa nila man kay may mga panimalay matukunos pala sa lapit nga bulig man sa ila sininga investigasyon. Pero dugang pa, nakainom ni Action Rex si Solomon, mangod gikan ini sa pagtililipon dito man sa Barangay Alangilan. Ang aksidente ang nagresulta sa pagkapatay sang iya amay nga si Lori Fernandez, samtang pilaso naman ang asawa ni Solomon kag duha sini ka mga kabataan, pero hilway na karon Action Rex kag nakagwa naman sa hospital. Pagkatanaton si Corporal Rodel Velarde. Wala mo ito nakita nga kuan-kit nga galigar nga may warning device. Samo na naya palantaw. Galing kay muna galing kay ang basihan tadi ang driver na kainom. Sang jeep, sir? Sang jeep? Oo. Siguro kung maskin wala pa guro warning device. Balasaon yung magkudyapon. Sakto lang dagan mo, hindi mo siguro lang mabugo. Amo na samon. Di ba, kisa drive ka, maskin may parking sa kuan, makita maginan naton. Kung anis lang guro kung dasi kita dagan ta. Sa kuan tumami tutulo magit sa. Medyo wala agad sa wala kita mga suga sa kuan. May suga pero mga pamalay lang. Pero kuan naman hindi gibla tama ka sana. Ginahulat pa karon Action Rex ni Velarde nga magpadulong man sa police station number 5. Pero detained gyapon ang driver ni? So, 30 kay Action Rex na-release na siya sa presohan. Na-release na siya? Yes, Action Nawala Rex. sang reklamong pamilya? Kasi na-reglar na ni? Amo pa to Action Rex ginahulat kay after 18 hours kung wala malang Kaya wala pa man 18 oras nga ginbuyan na nila? Naka 18 hours na Action Rex kay 6:30 ito natabo kagapon. Di mga 12:30 nila kaina na na gin-release. Kaya ginahulat to lang. Pero wala sang pamilya nga nagreklamo? Wala pa Action Rex. Kaya mo pa ito ginahulat ni Velarde. Kaya posible nagahikot pa sila subong sa ila manihimata nga napatay Action Rex. Kaya actually a father ini sang driver sang jeep ni Solomon ang napatay Action Rex kasi Lori Fernandez. Okay. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa balita ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Bacolod City Police Office. Yari nang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton sining lawas. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan.
Nagabulig man panubos ang mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine, kag madamo pa. Makabulig man sa constipation, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kumpleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Para sa dugang sining kasayuran, sarang mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Ang Evergreen Herbal Capsule sarang mabakal sa Alfie Pharmacy sa Bago City kag sa Parmasya Bago, no? Sa Bago City Public Market, no? Kag Surgeon Pharmacy Bago City Public Market, kag Butika Sandia sa Banwa sang Kawayan, kag Dangkalan Drug Store sa Barangay Dangkalan, Ilog Negros, Occidental. Evergreen Herbal Capsule. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. La 1:08 na nga oras. Sa iluhan tanay mga balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters. Unahong tang balita ni Aksyon no Roger Gotib. Ini may kang tanan sa Philippine Coast Guard hoging klaro, wala pa sang biyahe sang mga fast craft lang going to Bantayan Island or vice versa. Why pagid, no? Kag syudad sang Sagay may 4 ka mga nagkaladakpan sa Bulangan, ginpasakaan na sang kaso. Yari ang kauna sang report ni Aksyon no Roger Goti. Sa detalye, Aksyon Roger. Action Rex, klaro sa Philippine Coast Guard sa siyudad sa Cadiz nga wala pa sa biyahe ang rota Bantayan o kon Cadiz to Bantayan, Bantayan to Cadiz, vice versa. Ini bangod man kasi wala pa nagatod ng clearance ang Region 6 sa ila dito nga pantalan. Ready na po tayo diriya sa may siyudad sa Cadiz, bangod mayara naman nga executive order nga ginapapanaog ang probinsya na pwede na makabiyahe ang mga fast craft. Damo ginabi ka pamangkot sa mga gusto mabiyahe kung mga pasero nga sa din gadala transaksyon o kung negosyo dito man sa may Bantayan Island. Yari payag ni PT Officer 1 Wilmando Lorfino, ang Substation Commander sa Philippine Coast Guard sa siyudad sang Cadiz. Status mo na sa Bantayan, although nag-ano naman sa may sikitong boarding pag-wasigog, pero wala mo nga ang Region 7 nga nag-hatag sang ano diri sa aton sang schedule. So amo na ipayag sa nga Philippine Coast Guard. So par gawlat-ulat pa kita kung ano ang mga development ko bala makasugod na sa pagbiyahe ang pag-usubong nga mga unit ng fast craft diri kay mga dalagko na ini, kaangay man dira sa Bacolod, Iloilo ang mga nagabiyahe. Sa piyak na sa siyudad ng Sagay, ginfile na sa kaso ang 4 ka mga persona nga nagkaladakpan sa Bulangan datong tinalikdan nga Nobyembre 1, samtang nga nagapatigan sa Bulang sining All Saints Day. Ang mga ginpangdakop nga mo sa Jerry Dakal-Dakal, 40 anyos sa edad, may asawa sa Purok Pine Tree, Efren Reyes E. Lopez, 67 anyos sa Purok Cristion, Angelo Sayam, 57 anyos sa Purok Pine Tree, kaginig si Diosdado Monte Alto, 50 anyos sa Purok Daisy 2, tanan ina sa Barangay Balubon, siyudad ng Sagay. Ini sila ang ginapasikat ng kaso sa pagbabilar sa Presidential Decree number 449, ang pagpatigay sa bulang sa amo nga lugar nga sa diin malayo naman kuntani pero operate pa ini sa kapulisan matapos nga nabaton ang mga informasyon. In quiz ini sila subong nga adlaw. Report gikan sa norte nga sa probinsya sa Negros Occidental, particularmente siyudad sa Cadiz kag siyudad ng Sagay. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Guting nag-report sa Bacolod. Aksyon Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gote, balita gikan sa siyudad sang Cadiz kag siyudad sang Sagay, no? May lang pagpamati sa FSC Transcom driver, no? Diri sa siyudad sang Bacolod, ga monitor siya adlaw-adlaw. Ang drivers blas ang Transcom. May lang pag-monitor kag sa grupo Bucket Boys. Sa grupo Bucket Boys kag team
AMS Care. Sa AMS Care. May lang nga pag-monitora ang panamyolin sa kay Inday Jenke Mirais. No? Kag may lang nga pag-monitor kay si Kera Kaburog. Ga-monitor sa Siningao. Kag dra sa MG Manuel Elementary School sa Barangay Tinampaan sa Cadiz. Ga-monitor man Sanday Ronnie Paul kag Boss Arib. Halin sa kay Abraham Abi Leong ang pagpanamya. Kantuan tanang balita ni Akson Percival Villamor gikan sa Central Cabayan sang probinsya. Duwa ka personal unsay nagkaladakpan sang mga kapulisan sa banwa sang La Casiliana matapos nga aktuhan nga nagabayular sang PD 449 sa illegal gambling. Ay, Portino. Yari ang kaudan sang report ni Akson Percival Villamor Pers. Yes, Action Rex, ang La Castellana Police Station nagkandak sang operation against sang illegal gambling kahapon mga alas 4 sang hapon, Nobyembre 2, 2020 dito sa may Sitio Antipulay, Barangay Kabakungan, Negros Occidental. Ang operasyon ginapamunuan ni Police Captain Bustamante upod ang alert team nga ginapamunuan ni Police Master Sergeant Nelson Madriña. Kagini ang mga suspect ginkilala dire sa kay Jomel Pinoy E. De La Cruz. Jomel Pinoy E. De La Cruz, 44 anyos, pumuloyo sang Antipulay, Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Ang isa sinadirekit kilala sa kay Oscar Nacion E. Sobriano, 63 anyos, kag may asawa, kag pumuluyo man sang Antipulay, Barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Ang operasyon ginkandak sa aton kapulisan sa hampang bulang dito sa may Barangay Kabakungan. Ini na-recover sa kay Jomel Pinoy ang isa ka bilog nga buhi nga manok, kag may araman nga nakuha nga kwarta sa iyang posisyon kag kontrol nga 200. Kag ang ini sa kay Nacion Sobriano nakuha man ang isa ka buhi nga manok nga nakuha man ang 300 pesos nga kwarta sa iya posisyon kag kontrol nga amo ang ilang ginataya. Ini karon ang duwa nagapangatubang sa violation sang PD 449 sang cockfighting law sang 1974 nga ginamindar sang PD 1602 sang illegal gambling. Karon ini ang duha nagapangatubang sang kaso nga ginpasaka sang aton nga kapulisan sang La Castellana sa kaso sang PD 1602. Report live gikan dire sa La Castellana Police Station ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19.
Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw
gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sining bahin mapag-goodbye na kita, no? Kita-kits kita buwas mga ka-aksyon diri sa Aksyon PBB. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Dili Gilamang Madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong ngayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. That's the way of a clown. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,